Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni gadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is March 20, 2026, Biyernes nga adlaw. May isa pagid ka round sa big-time oil price hike sa barason nga semana. Ayuda para sa mga driver sa napasahay nga salakyan, ginapaabot sa barason nga semana. Ginapatian katapos ang NPA na sapuan patay sa Moises Padilla kasunod sa encounter sa Gihulngan City. Sitwasyon sa Bulkan Kanlaon, ginapreparahan. Kag sa Good Vibes Weekend, lagaw ta sa isa ka pinasahi nga balay sa Bacolod sa trepeng ni Ruming kag mga egg-laying chicken ipanagtag sa mga mangunguma sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, three grading period system ang igapatuman sa Department of Education sumugod next school year. Bagasugod na sa masunod nga school year ang three grading period system sa Department of Education. Ini matapos nga ginpirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagbag-o nga ginaduso sa DepEd kag Social Development Committee cabinet level. Sa idalom sa sining nga polisiya, hindi na apat ka examinations ang paghahandaan sa mga estudyante sa elementary kag high school levels, kundi 3 na lamang. Tuyo sini nga mahatagan ang mga estudyante sa mas nagakaigo nga learning period, bangod nagadamo man ang number of days kag ginasuspend ang klase bangod sa malain nga tiyempo kag holidays. Sunod sa DepEd, ang mga hitabo nagatugas ang delay sa mga exam sa mga estudyante. Iniman ang maghahatag sang eksakto nga tion sa mga manunudlo nga maghanda sang ilang nga lesson plan. Igapatuman ang bago nga polisiya sa tanan nga mga basic education institutions sa pungsod sa school year 2026 to 2027. Sa number 9, 3 ka bulan nga special permit ang ginhatag sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod sa mga nagabaligya sa higad sang dalan sa Barangay Alihis. Ginaprubahan na sa Bacolod City Council ang special permit nga ginapangayo sa 31 ka mga vendors nga may baligyaan sa kilid sang dalan sa Barangay Alihis. Pagi sa permit, ginatugutan ang mga vendors nga magtinir sa among lugar sa sulod sang 3 ka bulan. Ginsiling ni retired Police Colonel Levy Pange, ang pamuno sa City Legal Office Enforcement Team, ginaprubahan ang among permit bangod nagaayo ang mga vendors bangod may ginapaabot nga mga festivals lakip na apalaboton nga 30th panaad sa Negros Festival. Sunod sa iya, yawat pang among mga selebrasyon agud makabulig sa ila nga makabenta. Ante sila maghalin sa ilang mga pwesto. Wala man sa pampubliko nga mga merkado ang Barangay Alihis. Una na nga ginahaylo sang syudad ang taga-pamunuan sang among barangay nga magpangita sang isa ka lugar nga patindugan sa mga baligyaan kag himuon nga public market. Inibangod ang sa karon nga ginatindugan sang mga manugbaligya ang isa ka right of way. Sa karon, naghahanda na ang syudad agud mapahagan-hagan ang traffic sa mga alagyan pasulod sa Panaad Park and Stadium. Hindi dito sa may sa may Sinso do dutay nga so sa revolutionary road ko na siya. Ako lang pikto kita sa gamay pero ang diyan concentration natin sa sa Panaad Festival para gidya sa Alihis Road ablang at sunod sa Panaad mo na problema kita sa Matigigan. Sa number 8, tanan nga mga talatapano kon offices ng Commission on Elections o kon COMELEC ang magasara humalin April 1 tubtub April 5 para sa Semana Santa. Inibase sa memorandum kag in-issue sa Office of the Executive Director. Ining ginapatuman para mahatagan sang ligwa mga personnel sa COMELEC sa pagdumdum sang Semana Santa kag mahatagan man sila sa nagakaigo nga tion nga makapauli sa tagsa nila ka mga probinsya. Sunod sa COMELEC, mag-resume ang regular operation April 6, Lunes nga adlaw. Sa piyak nga bahin, nagapadayon karon ang voters registration. Sa March 14 nga datos nga ginwilis ang COMELEC NIR, nagdangat sa 155,823 ang mga na-process nga mga application. 105,641 ang gikan sa Negros Occidental, 47,550 naman ang gikan sa Negros Oriental, kag 2,632 ang gikan sa Siquijor. Tubtub sa bulan sa Mayo, ang voters registration
November 2 sini nga tuig ang barangay kag SK elections. Sa number 7, masobra sa 80 ka mga balay nga may mga structure o kung mga porsyon nga naglapaw sa Mambulo Creek ang ginapaguba. Giserbihan na sa notice to voluntarily remove illegal structures ang masobra 80 ka mga balay nga nahamtang sa Mambulo Creek sa Barangay 10 sa Bacolod City. Inibangod nga nagakabudlayan ng Department of Public Works and Highways sa nagapadayon nga desilting sa creek bangod ang mga structures sa mga balay ang nagalapot sa alagyan sa tubig. Gisiling ni retired Police Colonel Levy Pange, pamuno sa City Legal Office Enforcement Team, nga sa amo nga mga gin-issue nga notice, may isagid ka balay nga yarat na mismo sa tunga gidya sang creek nagatindog. Ginklaro niya nga ang mga extensions lamang sa mga balay ang ginapakuha sang DPWH. Sandig sa notice ng DPWH, kinahanglan nila nga mapalos gilayon ang mga structure nga nagabalabag sa alagyan sa tubig sa creek. Dugang ni Pange, hindi makasulod ang mga heavy equipment ng DPWH sa mga lugar bangod sa mga kudal kag mga extension sa mga balay sa lugar. May isa man ka footbridge sa lugar nga temporaryo anay nga kakson sa DPWH. Agud makalabay ang ilang mga heavy equipment sa karon nagaparay ng desilting sa DPWH sa Mambulo Creek bisan pa nga may pagtaas sa presyo sang gatong. Na naglagotes regarding na sa ilang pwede ka makakiring ang operation ng DP. Kaya tungod nga hindi sa kalabay ang atong dosing machine. Sa number 6, isa ka wing van naglapaw sa dalan. Mga poste kag puno sa kahoy nagkalabungguan. Nagkalaula sa dalan ang karga nga mga baksang bangrus matapos maglapaw kag makabunggo sa mga poste kag puno sang mangga ang 6-wheeler delivery wing sa may purok Taytay, Barangay Oringaw sa Kabangkalan City, Huwebes ang gabi. Hana kung tani nga mag-overtake ang wing van sa ginasundan nga Cyrus bus, sugul pilang may naglusot nga pickup truck sa nagakurbada nga bahin sang highway. Rason nga ginhawig pabalik ang manibela sang driver nga si alias Tisoy. Ugaling, nagbalang-balang ang wing van, nagdiretso sa igad sang dalan tubtub na kabunggo sa duha ka mga poste kag sa kahoy. Nakalumpat ang driver kag pahinante, sila ang nakaangkon sang minor injuries lamang. Gikan sa Mabinay Negros Oriental ang wing van kag padulong kuntani sa Banwa sang Valladolid sa Negros Occidental. Agon ibaligya ang masobra 90 ka mga boxes sang isda. Sunod sa pahinante nga si alias Yongyong, halin sila sa Mabinay bangod may gin-rescue sila nga naaberyaman nga salakyan nga ginakargahan man sang mga isda. Sa number 5, duha ka mga classroom sa isa ka eskwelahan sa Banwa sang Kawayan ang nagkalasunog. Isa ka building nga may duha ka mga classrooms ang nasunog sa Inayawan Central Elementary School sa Banwa sang Kawayan, Negros Occidental pasado alas 3 ang kaagahon sang Huwebes. Ang nasunog nga classrooms ang ginagamit sang kindergarten. Isa ini ka separado nga building nga may duha ka mga classrooms kag plywood nga partition. Nagdangat sa 300,000 pesos ang kahalitan sang sunog. Masobra isa ka oras ang firefighting operation sa mga bumbero. Tubtub nagdeklarar nga fire out alas 4:49 ang kaagahon. Sa karon, under investigation kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 4, isa ka ginaligar nga katapo sang New People's Army nga sa patay sa Banwa sa Moises Padilla matapos may nagluntad nga encounter sa Gihulngan City sa Negros Oriental. Nasapuan ang bangkay sa ginaligar rebelde sa sitio Angalan, Barangay Makagahay, Banwa sa Moises Padilla matapos ang nagluntad nga engkwentro sa Barangay Trinidad, Gihulngan City sa Negros Oriental. Kikilalang napatay nga si alias Pagat, residente sa Barangay Trinidad. Siyang ginaligar miyembro sa Central Negros 1, Martes ang aga. Nagluntad ang engkwentro sa tunga sa katapos ang 62nd Infantry Battalion. Kag ginaligar, katapos ang New People's Army sa boundaries ng sitio Angalan kag Barangay Trinidad. Miyerkules ang hapon, nasapuan ang bangkay sa ginaligar rebelde. Sunod sa report, naglawig sang 2 ka minuto sang engkwentro. Na-recover sa encounter site ang isa ka KG-9 semi-automatic pistol, 2 ka mga magazine kag bala, kag 2 ka mga empty shells sang 9mm.
Sa number 3, ang sitwasyon karon sa Bulkan Kanlaon ang ginapreparahan na. Ang response cluster sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council NIR ang nag-convene sa tuyo nga mas mapabakod ang coordination kag mapasiguro ang kahandaan angon sa sitwasyon sa Bulkan Kanlaon sa karon. Sunod sa kay Office of the Civil Defense NIR Director Donato Sermeno III, ang amuman ang chairperson sang RDRRMC, sila ang nagsapol sa Webes upod sa DSWD nga amo ang vice chairperson para sa response cluster upod kay Maria Antonia Bornas, ang chief sang Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang FIVOX. Ginatutukan karon ang activity sa Bulkan Kanlaon kasunod sang 3 ka moderately explosive eruptions ini sa sulod sang halos 1 ka bulan lamang. Suno kay Sermeno, ang logistics nga nagalakip sang food kag non-food items ang ginapasiguro bilang kabahin sa pagpabaskog sang kahandaan in kaso gid man nga matabo ang pagsaka sa alert level sa bulkan. Hindi gid man makastore sang madamo nga resources suno sa iya kay limitado man ang mga warehouses, pero sa tiun nga kinahanglanon nga naga-augment man gilayon ang national government. Upod sa response cluster, ang mga search and rescue teams kag sa camp management. So ambal niya kung very soon, within let's say within a week, maglupok naman siya. Then ano lagi siya no daw ano gani mapilit constraint lagi siya mag-advise na alert level 3 na kita. Mag-recommend. Pero namang naghihirit ako, what if kung after a month pang next niya, no? Eruption. Eruption. Hindi lang taon natin ang intensity sa eruption. I-calibrate ng gyapon. Sa number 2, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nagapaabot nga masugura na ang pagpanagtag sang ayuda sa mga driver sa napasayro nga salakyan sa madason nga semana. Nagapanawagan man sila sa mga driver nga hindi magpasaka sang plete. Gisiling ni Attorney Jerry Liena, ang director sang LTFRB Negros Island Region, nga nagalaom siya nga masugda na ang releasing sang bulig sa idalom sang assistance to individuals in crisis situation paagi sa talatapan sa Department of Social Welfare and Development. Para mangin masulhay kag madasig suno sa kay Liena, nagpakig-angot na siya sa mga LGU ug sa pamuno sang DSWD nga isa sa mga dugang nga control mechanism sa tagtaganay. Magluwas sa driver's license, dapat napatod ang address sa mga driver lakip na ang ilang mga birthday. Tuyo sini nga malikawan nga magdoble ang releasing. Ginabisuhan nga daan ni Liena ang mga cellphone number sa mga driver nga pangayuon na nga daan para man sa ginapaabot nga fuel subsidy rollout sa idalom sa Department of Transportation nga 2.5 billion pesos nga subsidy ang iga-release para sa mga public utility drivers kag operators. Sunod sa kay Liena, ining iga-release paagi sa mga finance app kaangay sang GCash kag Maya. Sa piyak nga bahin, nagapanawagan si Liena sa mga driver nga sundon ang mando nga dapat magpabilin ang daan nga mga rates sa plete. Ini kasunod sa pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga iya gina-defer ang pagpatuman sang saka sa plete. Ang panawagan ni Liena kasunod man sang pila ka mga reports nga may mga driver nga nagapatuman sang saka sa plete. Muna nga ako ng anticipation man, no? Hoping maybe next week na. But I just don't have control kung saan i-download sang ang kwarta sa DSWD. May mga dugang lang instruction kay for control mechanism, no? Ang dugang instruction, napabalo ko naman ang kalabanan sa aton nga mga LGUs, no? Kapag preparar, kaging pabalo ko man ang RD sang DSWD, kay para ka-preparar man siya, no? Ang dugang nga information para hindi magdubli-dubli ang panghatag, dapat may address gid ang driver. Dapat hindi gid ka magpasaka na kag sundon tang daan gid nga rate kaya mo na ang mandate mo. Di naturally kung ikaw matumato dira, you are now operating outside of the law. Nasakitan man ko nga gamiton ko gid ang enforcement power sa gobyerno para himuon ka nga example kabay pa hindi na lang. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw.
Ang mahal na daan nga presyo sa produkto petrolyo subong nga semana madugangan pagid mas mangin mahal pagid next week bangod. Base sa apat ka adlaw nga trading sa world market, magasaka pagid ang bilis ini. Diesel posible maglabot sa 125 pesos kada litro. Kung libuto ng mga gas station sa Bacolod, halos 100 pesos tubtub 110 pesos ang average nga litro sang diesel sa karon, kagyara naman sa 83 tubtub 87 pesos ang litro sang gasolina. Base sa apat ka adlaw nga trading sa world market, yara sa average nga 10 pesos o kung 10 ka pesos ang idugang pagid sa bili sa kada litro sang diesel. Kagdugang nga 7 pesos sa gasolina, kagdugang nga 13 pesos sa kada litro sang kerosene. Pero may ginatawag pa nga risk premium nga yara sa 4 tubtub 5 ka pesos nga idugang diri. Bot silingon, kung 110 pesos ang per liter sang diesel subong, sa banason nga semana magasaka ini siya 125 kada litro. Sa gasolina naman, kunyara sa 83 pesos ang litro subong, manginhalos 1 ka pesos na ang litro sa Martes. Holiday subong adlaw kag long weekend pero ang dalanon sa Bacolod hawan-hawan kag halos wala sa mga salakyan. Ang mga gas stations ginalangawan kag ang iban may sirado man. May isa na lang gid ka trading day nga ginahulat para ma-finalize gid ang isaka sa bili sa produkto petrolyo sa Martes nga adlaw. Ini ikatatlo na nga semana sang mega oil price hike dala sang gamo sa Middle East. Yari anay ang amon nga pangpadula, stress makadali, yari amon pang pabalon nga pang good vibe sa inyo, sining nga weekend. May kaibalo ka mo bala nga sa Bacolod City, may isa ka pinasahi ng balay. Pinsar sang iban anti-Christ ang tagiya. Pero ang ini nga mga structure, ang nasunod sa mga structure sa Italy, sa Rome, kag ini ang naging inspirasyon sang tagiya sang balay nga sundon sa iya nga balay mismo. Aton lagawon ang pinasahi ang unique nga balay sang isa ka Bacolod noon diri sa lamang sa Bacolod City sa tripping ni Ruming Boss at 8 a.m. Kaag sa Sunday naman, may inog panagtag nga mga egg-laying chicken sa mga mangunguma. Ini para magluwas nga may income sila gikan sa mga palay nga ila ginatanom, may income pagid sila gikan sa itlog sang manok, brown eggs. Ini naman ang aton nga saksihan kag tun-an sa Sunday sa Are You Agreeable? Shoutout anay sa aton nga live viewer subong nga hapon si George Pinadagas, mayong hapon Digicast Negros watching lang di live barangay Tangob subong while ga-duty sa Tinapay Express Bakery. Si George lawig absent subong balik na siya. Si Annalie Osan Calvo, mayong hapon Digicast Negros sa Ruming, watching from Lumina Homes together with my husband Flavio. Happy weekend. Mayo lang relax sa tanggalan taw balita. Si Marvy Cipriano Aquino, mayong hapon Digicast Negros, good afternoon sa imo Choy Ruming. Watching live from Silay City. Shout out sa kay Mrs. ko nga si Eileen. Galantaw man subong live. Salamat kag more power. Mayo ni ka mga mag-asawa galantaw. Si Andre Tahunera, good afternoon, Digicast Negros. Mayong hapon man si imo, sir. Si Richard Caballero Jr., watching from Barangay Punta Taytay. Shout out. Duwari ka mo na kagina sa opisina, shout out ka na subong. Si Chona Evangelista Caredo, mayong hapon, Digicast Negros, watching from Singapore. Si Lindol Sunyo, mayong hapon kuno sa atong tanan diri sa Negros. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon, Digicast Negros NIR. Good afternoon, Sir Ruming. Si Junjun Jokson, mayong hapon, Digicast Negros, watching from Imus, Cavite. Kagabuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a happy weekend.